Sa number 2, Negros Power nakuha ang approval sa kongreso para sa ilang prangkisa sa second reading. Ang bill ang sponsored sang Negros Occidental Representatives may kantanan sa paghatag sang franchise sa Negros Electric and Power Corporation o NEPC para makapatukod, maka-operate kag maka-maintain sang electric power distribution system para sa commercial purposes kag public interest. Ang franchise ang para sa Bacolod, Silay, Talisay kag Bago, pati na mga banwa sang Munsha kag Don Salvador Benedicto sa Negros Occidental sa sulod sang 25 katuig. Sa debate sa plenary, ginsiling ni Congressman Gus Tambunting nga amo ang chairman sang Legislative and Franchises Committee nga ang Central Negros Electric Cooperative ang magapanag-iya sa gihapon sang 30% sang NEPC kagantanan nila nga utang kag financial obligations ang pagabayaran pinaagi sa joint venture agreement. Nagpasalig man siya sa mga empleyado ang ilang retirement kag separation fee halin sa Seneco ang bayaran pinaagi sa collective bargaining agreement. Sila man ang first preference kung luyag nila mag-apply sa NEPC.